Sa number 2, Vice Governor Jeffrey Ferrer ang magaduso sang pag-revoke sa appointment sa Sugar Board ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr. kasubong pagkakas kay Hermenegildo Serafica bilang SRA Administrator. Ginsiling ni Ferrer nga iya ginarespeto ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya pag-appoint kay Valderrama bilang acting board member sang SRA. Pero kung tani, bisan sa delikadesa naman lamang wala na ginbaton ang among appointment. Suno kay Ferrer, sang tiyon sang kampanya may mga ginbuyan nga hindi maayo nga tinaga si Valderrama batok sa presidente. Pero apisar sina, ginhatagan siya sang tsansa ni Presidente Marcos. Suno kay Ferrer, na-provoke siya bangod may nagagwa nga sugilanon nga nagasiling nga luyag niya ipa-revoke ang appointment ni Valderrama nga kuntani wala man siya sang among nga tinutuyo. Suno naman kay Valderrama, matuod nga nagkampanya siya kay Vice President Leni Robredo sadto. Pero wala siya sang may ginbuyan nga malain nga tinaga batok kay Marcos. Kung luyag man nila nga i-revoke ang iyang appointment, wala naman siya sang may mahimo pa diri. Nagpagwa naman sa pahayag ang Panay Fed Planters nga nagaabi-abi sang appointment ni Valderrama. Suno kay Danilo Abelita, ang chairman of the board kag presidente sang Panay Fed, ang iyang grupo nagapati nga nagakaigo ang tion sa pag-appoint kay Valderrama labi na nga madugay na nga industry leader ini kag nagserbisyo sa private kag public organization sa sulod sang sugar industry. Si Valderrama ang presidente sang Vicmico Planters Association Incorporated. Katapo man siya sang Board of Trustees sang Confederation of Sugar Producers Association Incorporated humalin 2010 tubtub karon. Damlag pa si Ferrer nga personal advisor sang presidente ang naglobby kay Dave Alba kag anay Mayor Esteban Sani Coscoluela para sa anuman nga posisyon sa SRA. Dugang pa sang Vice Gobernador, igaduso niya man ang pagkakas kay Serafica bangod sa madamo nga reklamo batok sa iya sang tion nga nagpungko siya bilang SRA Administrator. Pasalamat ko nga ina nga posisyon nagkantos taga Negros. Kita mo may text galagaw nga ako pag ganilabi nga i-revoke ang iyang appointment. Iya na yan ban? In-mention mo na gid lang alan ko kundi manihita na gid lang ko sa persa ko nga i-revoke ko gid. Aga pangita ko eh. O tigi mention mo ngalan ko sa imo Viber grupo. Nagpadayaw ka pa. Di may na-forward sa akon. I was just reacting to what they were saying. So you were just reacting to what you were told? Yes. That they were already lobbying? Yes. Uh-oh. I received several phone calls telling me Uh-oh. that before you celebrate anything, Mm-hmm. you have to remember that we're working, we're talking, we're lobbying, that the president would revoke that appointment.